Bantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Mayang gabi Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome. Dari naman sa ating pagpangalagad. Dari sa inyo paborito nga palatuntunan na Aksyon Night Patrol. Subong nga gabi diwat naman kita mga dulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko ang mga balita nga natipon sa atong mga Aksyon Unit Reporters. Ato na Aksyon Correspondent handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Sa dili gidamang madugay man ko po naman nato ng ato naman kapatuluan Bravado Patrol. Pwede nato ng puwersa ni Aksyon Ide Naboso. Back to back naman sa piloto sa patrol, Aksyon Papang Nixon Tahom. Padayon man ang ato pagbantay sa pinakauling ng mga balita national, balita international, breaking news kag flash report. Upod nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisay. Dali naman sa Studio A Master Control sa turmanya technical side upod nato ng puwersa ni Aksyon Elmar Madera kag Aksyon Christian James Benares. Sa dili gidamo madugay may kahubad man nato ang aton mga Aksyon Correspondent gikan norte padurong sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Handang-handa na nga magdulong sa mga balita nga nila nga natipon gikan naman sa kapulisan, mga blotter entry, mga hospital reports. Ang pinakaling nga sitwasyon, obserbasyon sa aton mga Aksyon Correspondent bantayan sa dili gidamang madugay.
Sa ngalan man sa inyong regular nga anchorman, inyong host sa sining nga panutuntunan aksyon, Eric Magbanwa. Basta Martes nga presentation, at kung inyo kaupo diri sa kanginan, ako naman si aksyon, John Diaz. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ay, kumusta kamadra? Kumusta ang ato mga tagpalamati? Aton tanan nga mga suki sa kanginan. Dili sa aton nga panutuntunan Action Night Patrol. Kumusta dira ngayang-hayang sang iban? Ang iban nagapahulo na yunay na. Ang iban siguro sinidri papauli pa lang. Pero kadamaan nagalambihong, nagaranda di, nagawalda-walda sa mga gabi, nagalagaw sa pilag ka mga festival site, ilabi nang nagatinir dari sa Dakbano sa Bacolod. Kamusta ka mo dira mga kaakson? Kamusta ang aton mga suki sa 61 Kamalkar Barangayan dari sa Bacolod City? Subong man sa aton nga mga maugkod nga matag para mati sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka mo dira? Gay na, ano na kamusta ning oras? Ang iban, nagabantay. Ambot yung tapos-tapos na ginman ng activity dira sa may Bacolod City Public Plaza. Ang iban siguro sila din kalibot-libot pa na. Ay mga kagson, reminders ng subong adlaw kung ang schedule sa mga aktibidades sa maskarang aton pagambalan. October 4 mga kagson, nagapadayon sa kaina. October 6 ang taknas ng gabi, ang first Mayor Albi Benitez Mascara Chess Tournament qualifying ini mga kagson. And then, ginahiwat man dra sa may public plaza ho, ang Bacolod Senior Citizens Parade and ABB Got Talent Cluster A and B. Cluster A and B gali ni. Kapon way tunadayon ang barangay o ng Sectoral Group Grand Parade and Market Day. Kaya nagpulopisngo ang kalangitan, nagtulo-tulo ang ulan, o ng talithi, or nag-ulan gajagani. Rason ko nga temporarily gin-cancel ang activity kapon. Subong adlaw nagbunok man ang ulan. Galing kay do nagtuon naguro bala ang organizers. Ang bala ba sibla temprano la na bala mag-ulan. Pagkagabi bla gulpi man maghulaw di kanugon sa preparasyon. Pero mahit rin tani kung may mga plan B bala. Example, B kung hindi B pwede sa plaza kay open. Example, pwede B kasaylo sa isa ka venue. Importante, sige-sige ang activity Labi na ko gina-look forward ni sang mga gusto ganyan magtanaw. At least bla, sige-sige gyapon. Yun to the point lang nga mag-cancel kay kabalo man kita nga ligad pa Manila, di bla ginapreparahan. May sila di ko may mga plan B, no? Magsaling ka plan B ngayon na bala kung hindi pwede sa open, kasi pwede dito sa close. Wala lang alang sa close kay perti kaginot. O dito sa gwa kay mas ligwato. Muna sa ginatumod naton nga may mga plano bala. Kaya siguro wag giniguro pa nakita na, no? Sabagay kay first year din nga daan sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez. First year ba nga pag-organize dali sa Mascara Festival sang Yuhom Foundation. Pero okay gida. Okay sa mga indoor activities Damo ginagalagas ng ligad kay Efren Bata Reyes.
Naligad nga, ano to kaning adlaw, Domingo. Nakahapit ko to sa may SM City Bacolod. Na may importante ko to nga ginbakal. O na timingan ko gid nga naghampang billiards. Yung kontrahanay si Efren Bata Reyes kag si Attorney Ocampo. Timing gito. Pero tigil ka damo sa nagalantaw. Pero tigyapo ng karisma bala ni Bata Reyes, no? Ang iyang hampang. Buhay gyapon galubad. Pero kung mabatsagan nga daw, do hindi kikasarang kontray, do ginadahatag naman lang. Do laban sa duhol, bla? Bla nga... Pwede nagatiraon pa sudlon. Kaya ang baliatag na sa mga kontrata kaya daw kaluluoy man. Kauso sa hindi man guro, no? Pero kay T-Entertainment, ang pangampang, hindi na niya dugay na ni sila damo na ni sila na pamatudan. Bilog na kalibutan, ti kumakainkwentro mo sila, kung tanda ka magampang bilyard, at maripay ka ginama, kung mo na kainkwentro mo bla ni Mr. Bustamante, Orsilio, ano pag itong ari din ang mga bantog man, maperte, no? Ito bati kong ila ko na panyapon do sa Vikings. Ay, buwas October 5, may arasang Robinson's on the spot mass painting. And then may ara naman nga ang bida ng barangay, ABB Got Talent, Cluster C&D. Damang gyapon sa may public plaza. Then masugod man buwas ang Giant Masked Contest, kag Street Dance Costume Parade. Oy, pero ting activities, no? Wala na sa may Robinson's Place Bacolod, baso? October 5. Ay, ara magalibuas ang first Mayor Albi Benitez Mascada Table Tennis Tournament sa may Ayala naman niya. Perting nga mga venues, no? Nagapugtak-pugtak. Pili ka lang kung din ka makadto. Kaya kamo dati na kamo nakakadto, ya. Ako ay pagkita sa sitwasyon kung gabi dra sa may plaza. Kung personal bla, nabati tayo sa mga laragway nila, mga pulo picture-picture. Pero sila nga doon nakakadtogid kita gabi. Ito alang-alang giguro, ano? So personally, ako doon hindi ko ginaya mga timbre blam nga mo sana. Pero kung makatachimpo, para dumalo experience naman, testingan ta na. Damo ka panghaga, do? Nakadto ko doon sa mga kalanan. Okay, Ara dayo na. Ano na perming patrol kalibot-libot sa plaza? May makitaan ka mo abi parahin nyo. Rapit ka mo di anay. Subong gabi si Action Eden, no? Kag si Papang. Marahil na mahapit lanay kung makitaan nyo sila nga naglabay. Or dito sa MGC, sa likod to bla. Gusto ko gito katuan ng pwesto ni Action Art. Pwesto Tita Babes to bla. Ligil ginambala, nagil ko to. Makadto ko no. Naidlaw mo ko na isang pizza ni Tita Babes Dason Makachimpo kita kay makalusot kita to. Kamo da, nakalagaw na kamo. Din kamo yung nakakadto ya. Good evening, Action John. Malipayon nga adlaw sa mga manunudlo. Ay, subong subong ang Teacher's Day. Abi ko, Boss Pelian Angelo Sidolio Taberno, alias Bibok. Bibok daw, boss pa man ng Teacher's Day. Kaya kay siguro, iban guro, advance bla bisperas ka selebrasyon. Basi subong guro, ginilagi na celebrar. Ang bako sa mga estudyante, Kuya Bibok, ang inyong greeting sakon kag inyong regalo, tingbo nyo na kayo basi magastuhan ka mo. Ko tingbo nyo na doon sa semana mag-birthday ko. Kung sa pasya, maka mo magasto, bla? Subong, Martes. Na pagkadason semana, Martes man. Awang kika mo gasto sa konti. Ang balakos na, Biboki na, takakitain nga doon. Baka kitain na sa'yo, no? Ang butsoy mo. Mati ka na. Action Radio Philippines Standard Time, nas 17 na. Sige, babe, maloon tabi mga ka-aksyon. Ang pinakuling sitwasyon sa palibot sa Radyo Bacolod. Check natin din subong aton nga patrol. Ano na sila nga mga festival sites sa mga naka-standby. Kamusta ang ilang nga paglibot-libot. Naging responderan sila nga aksidente sa mga gabi. Dra sa Uluunhan, Blasang Barangay Sumag. Nakadtos may bago, gintimbre ni Kit Martin de Paula. Pwerte si Kit Martin de Paula. Gabi na, pwerte kapisan. Ka-practice pa siguro kay may intrahan sa boss nga contest nga daan. Di timing nga nalabyan nga.
siguro gin timbre gito sa aton, no? Kaya siguro gin kaduan gyud ka patron. Anyway, kung ano sini nga tiyempo dasig responde sa mga emergency. Kasi abtan mo siguro limpyo na ang dalan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Check the basic Action Eden sa Patrol Action Eden mayong gabi. Mayang gabi liwat, Action John. Kahit Good sa evening. pananapon nga mga ka-aksyon, anong mayo sa gabi? Sige ka na, good evening. Siyempre, ikaw. Ay, sana all! Sana all. Ang tupad mo may kaayuhan ginasubong adlaw. Sana Sige na pa, all. sige na pang tampa yan na di. Agi na pang tampa yan ha? Tiwa kita da? Sana mo na sana tampaan namon. Ada mo na? Pertes papang di mo gidya magwantas papang ya. Yes, Sana all. very good luck ka mo. Oo. Sige lang Ano sige na lang lang. ay positive na lang gali, very generous. Wow. Sana Ano na all. importante da. May Kay- ano na, may inogtaya na sa. Sana Kabalo, all. kasi sa nagdaog sa 433. Isa pa na. Sana Sige pa all. sipot lang na eh. Gani ba sige po sipos kilang pang ba si ikaw to lang isa sa mga nagdaugaw? Base siya ang isa nga halin sa Negros Occidental. Oh. Pagkahon na ni sa Bikaron. Ah, sige, Isa be. sa katunga sa milyon, pwede na. Balya, kung magdaog man sa kuno, hindi lang Monica ang gahambal ang iyatag niya. Ano ko nang yata gasi mo? Pampaon niya ko 10,000. Oh my God! Di wala ko kabalo kung mataya pa ko sang akon o kung pangamuyuan ko na lang ni sa nga magdaog. Lain bla pagtampa isin mo hindi ka kabugtawaw. Sana all. Lain. Ito mas lain na iha. Awa na gani kay mas na prisahon niya gid gali Jismel ha. Ari Jismel oh. Hindi ka nakabugtaw kung coins ang intampa. Aw. 10,000 tanaw. Kung kabugtaw ka, 10,000 nga coins. Isa pa na. Sana all. Pero talang pang tampa ako sang 10,000 nga papilon. Ah, papilon. Okay man ako na tampa ako pang sang pagpalangga. Sana Ay, kala, all. hindi na rin kadamo na nakaroon sa amon. Kadamo na gali. Kita mo kadamo na sige kita namon. Naupos. Sana Antes all. sa kakainan sa ilabalay, ay abot na lang. Sige lang ha, pang yumyuhom na pa nga mo. That's life pang dos. Last it kay mo. Sana Okay, all. actually, istorya kami ni Daan kagina nga. Gusto yung ko niya malapaw pa saya 100 ang edad niya. Wow, sino madapit si mo man? Kalain. Okay, okay. Okay, ano, Damo man sa pilian kung sino gusto yung magdapit siya. syempre, normal, small Nor- thing. Small thing. Yes. Ang mga ganun, subong pa lang, gina-invest din na mayo. Investment is the key to success. Sana Kaya all. para sa uli, kung 100 ng edad niya, or magsululubra pa, pia, wala to, o ang gadapit. Buperte, no? Pati tiil guro ay, may dala pa eh. Hindi pa ginaya magkapyot. How nga paglambot yung 100, may chinmil pa gitsa. Isa pa gid na. Ati, dara dugangan yung pag inaisa ka gatos ka tuig. Sana all. Lubos. Luiya, tanan. Iyan ang tanan. Lapit-lapit. Nasa parilo doon ni Abraham. Sana all. Tama na action dyan. Kidasig sa bala matuyawan. Ay, tood. Sige. Tama na kay matuyawan. Sa karoon, lawayan mo yung photo niya. Dahil sa mga gabi din ka maksoni din, Ay, ari kami action dyan sa Bago City Police Station. harap mo ka sa bago. Abi ko, harap mas maskara. Sana Galing kami all. pagina ng maskara kami. Galing kay Tia mo to may nag-feed sa information. Kaya actually, ang involved the action, naghulat pa ko sa detalye. Kaya ang involved, tricycle, kag motor. Mm. Though, initially, action dyan, daw patay gid ang driver sang motor. Oy. Pero ginahulat pa kay ginatapos pa ni isang investigator. Dala na flash report. Nagahulat lang kami di sa kay ang gindala sa Bago City Hospital ang motor kaso nga gindeklarar nga patay na samtang ang driver sang tricycle upod ang iyang asawa ari di subong ginhold sa police station nga may minor lang man sila yung mga bagras kag pilas
medyo may bukol-bukol lang ikiti sunod sa driver sang tricycle nang nag-ano gid sila nagbaliskad gid ang motor kay sila going sila pa south ang ining motor going pa north. Okay. Sila ara sila action dyan inner lane sang going south. Ang motor ara man inner lane alternate nga route kaso kay ti ambal pa sang asawa sang tricycle medyo hubog kag wala dan helmet ang driver sang tricycle. Amo to nag-cross Tricycle sa or ila. motor? Ano ginasakyan nila Action Eden ang mag-asawa? Motor or tricycle? Tricycle. And then Oo. ang nakabunggo sa ila or nabungguan nila, motor. Motor action dyan. Okay. Ang motor nag-cross gidi pakadto sa passenger side. Wala siya nag-igo sa side sang tricycle driver. Dili siya nagdiretso spiak pagidi action dyan sa may passenger side. Di amo to nga na-outbalance dayon. Di nagbaliskad ang tricycle. Ah. Di amo to nagwa kay mapuli na nin sila tani pa 13:30 mo. Ang mag-asawa kay nagdulong sang pasahero nila. Ah, butsi ng tunti si Emidia dala sa may talok, ulunan talok. Yes, correct action dyan. Okay. Pero actually din na exact nga accident area, dinaluntad ang aksidente gid. Ambal niya sa may paho, dabala yung action dyan. Okay. Oo, nandira. Dulom na day, no? Oo, dulom nga area. Kag pero ti suno sa tricycle driver, hinay lang gidi ilay ang dalagan. Kasi syempre may pasahero, tapos upod niya pa iya asawa. Ah. They don't know lang kaya hambal nila allegedly ang driver sang motor ni nakainom. Or basi kuno posible man bala na dose off. Kay lambot gid sa piyak nga lane ang warik ya sa iya sining manibela sang motor. Di baloon ta na karon sa Pero ining investigation. driver sang motorsiklo Action Eden, la helmet yun, no? Wala helmet action dyan. Okay. Tapos wala man sa angkas. Wala man siya angkas, pero ti amo to ang fatal wound gid ti ulo gid action dyan kay ti sa ginsend gani nga kit nga message ti may medyo sorry sa ti may mga dugo gid action dyan pala kay siminto daan mo ang impact grabe man kay nagbaliskad ganing tricycle. How much more ang driver to sang motor nga naglabog man nagbulag sa iya nga motor action dyan. Habot silingon nag-ano gid sa gali basko gurong impact, no? Kay ti Yes. kung magbulag ka blay mo sa ginamanayo nga motor. Oo, kagang tricycle action dyan nga ti medyo bulubugat na kay metal man kag may sidecar nagbaliskad pa. Gani. Grabe gid action dyan kay do hindi ka pala mag-expect kay ti amo na bala kisa ang rason naman sang iban kay tungod tawhay patuduhan kay tawhay ang dalan. Oh. Di amo man ang ginapaminsar sang isa man to ka driver patuduhan man kay tawhay. Di Pero nagsugatan na. basi that time guro actually, di ba si sila lang nga duwa siguro nagabiyahe. And ano man do sige guro ang lagan sang isa sa ila mo? Oo, sila lang gid connection dyan sa dalanon kon istorya pa sang driver sang tricycle hindi tabi subok kagin question sila liwat sang investigator pero nakaistorya ko kagina sa iya. Si taman kaligwa ka rin sang dalan action dyan kalapad-lapad 4 lanes nagbungguan ay paya ang motor kag ang tricycle. Oh. That's why nga Kung kita maglantaw, botsingon, nag-agaw ya sa linya sa tricycle, ining motorsiklo. correct action dyan. Kay ti amo pa tong tanawon tani karon sa investigator kay do wala man to gani kagina mga gid sa dalan do damage pero wala ko gani nag-expect nga na patay gid action dyan ang driver sang motor kay kagina pag abota nagwa ang taga-traffic man mo sa nga force multiplier diri sa Bago City Police Station pamangkot ako ang kamusta tinabot to hambal niya nga napatay gid ang driver sang motorsiklo pero ti ulat-ulaton lang kuno kay from the police station gid mahatag sang kompleto nga details especially ang ngalan sa sining victim kay for sure basi wala pa kabalo ang pamilya bala sang Okay. driver sang motor. Pero ining area, Action Eden, kung sa din nagluntad ng accident, ano ni sa nga barangay sakop ayhan man? Talok? Talok action dyan. Talok pa. Okay. Oo. Bali, uluunan lang, di ba, unahan na sa sang ano mong, sang distillery? Unhan? Oo, ulunhan lang gid. Oo. Uluunan. Kita kay dodra gina area, da nga, may nagatumpok pa nga mga bato-bato sa piyak or wala naman. Wala naman to action dyan. Paglabay tapos na mo naguro.
Oo daw ka tawhay lang man. Di sa explanation niya puro man sila inner lane nga duwa. Oo. Ka do kaligwa lang gid sandalan kali kay tiyan mo na most probably may isa gid sa ila nga dasi gid ang pagpadalagan o kun ano man nga sitwasyon basi natulugan o kun hubog o kun kagi pa makot ko gani ang driver sa tricycle ti wala mo gid sa nakita aga sugata ti nakibot lang siya bala kuno action diyan kay syempre mo gid naman sa aksidente mo dasig bala nga gakatabo ang mga senaryo nakibot na lang siya nga nagbiliskad na sila nakita niya man approaching galing wala siya na dahom nga i-cross sila. Okay. Amo na sa diba, like example, after the distillery, ano na gali, doon may eskwelahan na sa Luna, no? Basta Okay. nang sa may Paho area, gito ano tong iban nga mga landmark action dyan. Basta titultula na sa Oo, mga no. Gani. talok di bagong nga nagapauli. Tanawat ako kung ano pa na karon nga ano gid exact ka purok ta karon pero talok sakop sang talok action Gani. dyan. Sige. Anyway, action Eden, basta available karon ang traffic investigator. Timbrihin na kami diya kay para kuhaan ka naman balik action Eden. Yes, reduction dyan kay nagahulap pa man ko sa detalye, ari lang kami digapon sa may Bago City Police Station. Para sa observation, kag sa flash report, Action Eden Aboso, una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Nabatihan si Action Eden na Boso live dara sa may Bago City PNP may angod sa isa ka vehicle accident nga nagluntad subong gid lamang gabi mga ka-aksyon involvado ang isa ka motorsiklo kag isa ka tricycle inisang report may patay kuno sa aksidente home Verte dapat along halong gid kita ilabi na kon kagabihon nagamanayo ka sa motorsiklo kay hindi kinato na paktan lang pero gagmay nga daan nga mga salakyan ni pero ba siguro perte gid ka baskog sang impact may makon mo nagbaliskag gid ang tricycle tas nagtabog gid ang driver sa motor nagsipak gid siya ginamaneho nga motorsiklo kaya balikan ta si Action Eden karon timbre na din sa saton para sa kompleto nga detalye hindi sa mabudlayan karon base available ang linya sa traffic investigator mapalusot niya no masulod diri sa aton nga pangalagan. Action Radio Philippine Standard Time das 10:20 na. Yes, ay mga ka-aksyon, antis pa ba ng report sa ato naman nga mga aksyon correspondent, diri kita anayo sa recap naton sa resulta sa STL. Base ka mo lang mga maswerte nga tagdaog sang small town lottery draw. First draw naton mga ka-aksyon, kay nasang aga mga maswerte nga numero 25-23, sa liwat suliton ko 25-23. Ikaduha nga mga draw mga ka-aksyon 4-31, sa liwat 4-31. Ikatatlo nga draw mga ka-aksyon mga maswerte nga numero 2-13, sa liwat 2-13. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Mayang gabi lang kay Ma'am Connie Laparan. Naga-monitor sila kuno sa may Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Si Sir Jobert Aliaga ho, kagaya pamilya, Gayo family, nagapamati man sa nga pagpangalagan. Araman na si Sir Melili Origo. Mayang gabi dara si Sir Melili. Kamusta dara yung mga pagpaunay-hunay? Ali Dan Makoy. Good evening, Action Jam. Monitor lang dara sila kuno sa Sumago. Tamyaw lang ang back to the drivers. Alberto Melchor, good evening. Kamusta dala? Thank you sa pagpadala sa imong mga hearts. Imo gud nga hearts ha. Ma'am Cecil Bikbik, good evening. Sa kay Zonia Jaylin Ortega. Si J. Ortega, dala nagaparukuro kid sa pagpamati. Mayang gabi ko nang si Sonia Jaylin Ortega. Ay, Leyan Angelo Sidolio Taberno. Mayong gabi. Wagid dadap. Mayong gabi, boss ka da. Ang imo nga pang Happy Teacher's Day sa kontimbol mo sa magdason si Mana, mag-birthday ko Liana. Hindi mo pag anon kay kabalogi ko may inog bigay kay giday. Happy Teacher's Day ko no ha. Anyway, dili kita maka-action check nato na report ni Action Nelson Pateño gikan sa Northern Negros. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. The
Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Hari na si Aksyon Nelson Patenyo. Aksyon Nelson, Happy Teacher's Day. Sa action dyan, buwas culmination Oo. ng Teacher's Day, World Teacher's Day. Oo, kamusta? May ano ka na? May nabaton ka ng pagpalangga? May nabaton ka ng halok? Ano pa nabaton mo? Ano na yan? Sana all. Kanunay. Unay na ya? Oh, kanunay. Kanunay man. Permi. Perme. Sana all. Perme ang pasaway. Permi ang ugtas. Amo nang mabaton mo kadadlaw. Oh, importante Oo. importante malipayon ha. Oh, mo gani Kaga-enjoy. Kay man ti gatubang kabla sa mga kabataan ko kisa malipay ka man. O ganit. Anong inyong activity kay culmination, boss? Actually, boss, after flag ceremony, may misa. Oo. And then, gamay nga programa. Kaga pagka paniud to, may ara sang salusalo. Wow, may preparado. Gali na mo na yung Oo. ginatawag yung matutod kay stomach development. Ganyan yung matutod. Oo, Yan. Yang importante da, kaya sa kada tuig daw, kay isam na ng tabo. Isa pa na. Oo. Sana Kay all. labi na gid subong perte ka, no? Puraot. Kasako. Oo, gid ya. kasako, gali. Ati dala na ng puraot. Wala uno daw bulsa eh. Oo. Pero sa inyo da, pista sa inyo da, kada balay guro ga hiwat da. Ay, anong gahiwat nga why di pasubong kay hindi pa na iya subong. Mga highlights pa na iya. Galing kay wala ka man da kadtuan. Ang Os. ibang da malagaw manabi sa proper sang city. Kag mag- Okay, hambal nila maluto. Patanga damo doon yung kalan. Ano? Oo. Sana all. Kwarta na lang kinanlanon mo da. Isa pa na nga ginapangita ta. Kagang ina iya nga palang itaon do mabudlay-budlay na. Hosta! Sana all. Hindi ka na ikasandad sa dalan dahil sa bakulod nga kita ka nga kakita ka guro da tilata. Oo, isa pa na gani. Dari ka na ba namon, why ni buwas masyado guro celebration sa Teacher's Day? Oo. Kay nasa pawan ka maskara, kay ti ko ng taon naton sa maskara, why gidi ang maskara para sa teachers. Oh, wala Sana yat kitol. At yun. Wala, di why di ay doon kasi una nopseya na eh. Pero subong do wala guro ang nopseya, pulo plano, pabla kay ti sako kadaan. At kung sa kabilugan siguro nga division sang bakulod siguro kag nopsiya wala gidya guro sang United guro nga plano pero sa kada eskwelahan niya may ara Ate, niya. may ara na yan. Galing kay sa amon ng guro yung wala, Aksyon Nelson. Ha? Sa amon yung wala. At ipigaw eh. Ti kay may exam ka ba nga? Sana all. Oron. Gituon yung gid ba? Oo, tihambagan din namon. Last day, culmination. Oo. Last day man sa exam namon. Last Ay. day, culmination man sa Teacher's Day. Imbes nga malipay yung estudyante, basi meron yung reklamo. Sana all. Ano mo kay lain man yung patakaran sang private mo. Gani. Pero anyway, importante tanan yung mga teachers, boss, malipayon. Kay ti correct Teacher's na. Day, boss. Napabot na mo ng da. Ang bonus. Ang hindi Sana all. inugatag nga inugplite. Isa pa na, no? May inugplite ko na payatag. Sano ko no, boss, na? Ambot na gani, gaduga na naging muno sang September pa na. Tudsubong dula na gabutaw. Ay, Basi kung sa ano. storya lang blaw. Basi Ipabuton ta boss eh. Basin pliti na to. Oo. Sana all. Paingkrisan siguro Ha? Paingkrisan pa. May interest na to, may interest. May interest na yun. September pa to. Gani, basta may Oo, interest na to. September pa to nasulat kag na istorya kag na balaw ba sa social media kag media may ara ko na mabaton ti subong daw lao. Di ba si storya lang to ya? Sana all. Munang dako gid nga pamangkot da kung sa ti ilang taon tayo kung magwa na mayo man eh. Gani. Mangkutong tabi buwas aton nga mga listener, anong pinaka isa sa hindi nyo malipatan sa inyong mga mistro kon maestra? Oo. Mangkutong da sila bibuwas kay Ang basi. dapat na pamangkoton ng elementary. Ano haw? Kay ang elementarya sila nga nagamold gid sa mayos kabataan mo. Gani Oo, man. pag-abot sa college siya pa bahala mo da. Nga naabda ko ba na sa una Aksyon Nelson nga kinakimpitan talinga ko ya? Ina. Ginakusi ang imo nga igot. Imo nga. Hindi. Ang imo ita. Hindi ginaano sa una, may naabda ko ba na nga kimpit na bala? Kimpit sa bayo? Oo. Kung mag-out ka sa una, kimpitan ka sa dalunggan, di oh?
Oh, kimpet. Oo, kagi ko na kapila ka kimpet. Di tatlok bilog kimpet. Umista ko doon sa una sa Tinungan Elementary School. Kapila ka makimpet. Siyara pa ka, ma'am? Sana all. So, ginawisto ka ni Nagsundan. Hindi alam nung dumaan ko lang. Memories wala nga ginatawag Oo. ako sa Luzon. Pero I think retire na to si ma'am. Muna. Pero do basta, hindi ko magambas ang ano nga grade ko mabalaan kinila kung sino. Kagi tapos sa action dyan, kay Manti sang una, wala pa man niya sang implementation sang corporal punishment mo. Karon malanaya mo. Hindi to yung corporal punishment. Sa una, disiplina. Gito yung tuod O yan. kagatoy nga mga henerasyon bla ti una lang kung henerasyon sa imo. Oo. Kag ti ang ato nga mga henerasyon kag subong ti mayo ang mga ano bla. Oo, wala Ang yung yung mayo ang pagangop. resulta. Oo, wala yung pagangop sa Oo. mga amo ng disiplina. Effective to isang una ya. Effective to kay may tindog pa to yung nga padupa nga may libro ang imong duha ka kamot. Ay, nakatilaw, gid ko to ya. Sana all. Tatapos ang imo nga kamot na kundi ka kabalo magbasa, may ruler pa nga palpag. Oo, may libro, may ruler. Oo. Tapos, may ari pas gising-gisingan sing mo ba nga dalunggan wala bitin. Tapos ang una ko nga rason kung wala ka assignment, matindog ka, Oo. subangan, mo na wala. Inay simple lang yan, pero manuto ka gid ya kay Timoyan kasi dason eh. Matindog ka liwat. Kag tapos ang bata to yan, hindi magsabat-sabat sa maestro kag maestra. Masabat ka tayo makimpitan ka gid. Oo. Sana all. Kag hindi ibla sila nga disiplinado actually Disiplinado. kung kumparar mo subong. Oo, disiplinado. Kay ti, Disiplinado. sanguna, ako sinalson ng mga amo na bla, madala mo kasi pagkadako mo. Oo. Kay hindi ya sanguna, ya, hindi ka may jutay, hindi ka magreklamo. Mong subong ya, sa pagkadako mo na, gamay jutay singki, malaban-laban kay sa reklamo. Do hindi gid lang ka pangabudlayaw. Mugani man ang mga kabataan subong mambal na lang kag tapos ang mga kabataan subong ginadulong pa sa mga nanay. Oo, sanguna kami lakat-lakat lang to ya. Oo, kag tapos kung wala balon di may eskwela. Pero sa amon time, hindi maging mga eskwela kung wala balon. Sana Sige all. na balon sa una ya kanuno na Oo. ikan saging ginaputos pa sa daon saging. Amo sa una, may time namon, may baluna na kami. Oo. Dala makapamatuod, nga una-una ka gid sa ako. Yung una kita na ni. Amo sa una ya saging ko. Hindi na magstorya sa edad. Hindi, ginamamalo ko lang. Doon, may pinasay. Dahil lain nga ni Rason. Oo. Galing, kay ang sa ato niya, nga ni Rason, lain ganyang pagtata estudyante. Oo. Subong niya, kigam lang gamay estudyante, matsagan si mo, pailan ka kaso. Okay lang Sana ka tapos mambal pa sa timong isugid sa kas DSWD. Gani man. Oh, grabe subong mga bata. Pero namin mabalik na sa una, no? Muna bla mga paminsaron bla sa pagdisiplina, bla. Ang tani galing kiti ara na hagna na balaod na Gani. lona ano muna kay amuna na. Gani. Mangkutunta na daso na, buwas guro anong pinaka hindi nila malimtan nga memories sa ilang mga maestro kag Ayos isa. sabi ang mga memories ng mga bata nga madumduman nila sa imo. Actually sa Lintare makilala pa na nila yung mga teachers ng matigulang ya. O kilala ko pa gani akong tanan Oo, teachers ya lang grade basta 1 to elementary. grade no. Grabe na iya kay ti imaginon mo sa bilog mo nga primary years elementary teacher mo sulod sa anong katuig balik-balik. Gani Oh, man. hindi ka kapadumdum sina. Ah. Oh. Sige. Amo na to Amo na to Sana all. Ari, actually yan, medyo masubo-subo ni nga balita. Kaya man tungod la sa damang o kalaslon, patay. Ay, ang tabo. Ang natabo aksyon dyan, kay man ti kahapon, mga alauna nga 50 bla, may aksidente nga nagluntad sa barangay Tigbon. Actually, self-inflicted ini siya. Gasakay ning duwa ka nubyahanay kag magnubyo abi, no? Sakay sila sini nga motorsiklo padulong diri sa Banwasang Calatrava kay ni sila ang parinta sang bridal ground. Ini sila ang naaksidente dira sa may barangay Tigbon. Ang pagka-aksidente nila kay wala na ma-maneuver sang driver nga si Joel Marcelo, taga barangay Marcelo, kag ang iya sini abi nga nobya nga si Cristina Paghubasan, padulong diri sa Banwasang Calatrava. Ang istorya sa investigasyon sa aton sini nga kapulisan, ining duwa ang pakadto na diri sa Calatrava. Actually ining si Cristina Paghubasan aksyon dyan
OFW ini siya nga nagpauli diri sa may Calatrava nga kontani magpakasal sila ni Joel Marcelo sa sunod nga tuig. Kaso lang kay naaksidente sila dira sa may kurbada sa nga barangay Tigbon tungod sa may nagsaka nga damang sa iya sini nga tiil. So pagsaka sa nga damang sa iya sini nga tiil, ang iya tiil ginasipa yabla para mahulog ang damang. Rason nga wala yan naman ni obra ang iya sini nga manibila sa motorsiklo kag among rason nga naaksidente sila kag ang ulo diri ni Christina pagubasan ang nabunggo gid sa may highway sa sementado nga gintunaan sa iya sini nga kamatayon aksyon dyan. So ang nakaluwas diri amo si Joel Marcelo iya sini nga nobyo nga gindala diri sa may Calatrava District Hospital. So sa karon aksyon dyan ining lawas ni Christina pagubasan ang ari karon diri sa iya sini panginakop sa iya sini pamilya diri sa may banwa sa Calatrava. Kag ang masubo-subo diri kay manti ang ila sini nga negosyo nga kuntani nga pagparinta sang bridal gown kag posible tani nga si Christina man tani magamit kaso lang kahit hindi na siya kagamit kag hindi siya kalaslon pa sunod tuig sa Enero so wala na gid kaabot aksyon dyan. Medyo masubo-subo ni sa pamilya sang Marcelo kapag ubasan sa natabo nga aksidente sa ila sini nga pamilya aksyon dyan. So para diri sa banwa sa Calatrava medyo malinong kag matawhay ang puso matawhay man. Tawhay man. Oo, wala sang ulan subong gani actually. Man yang nayang ang panahon diri ang San Carlos medyo matawhay man. Daw nagapaway nga aton sini kapulisan subong. Ati para kwa builo Makwa builo guro may guro orderan tani sila nga biradas manay para Sana all. para magiyon. para magiyo sila. Para magiyon man guro sila no. Gani, Oh, kita ay okay. kami kagina, gani, sino to gani nga mga happy sa policeman. Naglakat kami. Oo. Kagapon, guro ay sa Nopo. Kagapon. Ang bala, sir, dun kay Tidari sa Sanguna sa BCPO kadumdum. Oo. Sir, kay total October, di ba? Octoberian ka? Mm. Birthday hanta ka sir, mabirada ako Sana all. Ang bako kung namin isip mo ba? Balita yung ibubo mo sa ako. Ibig nga pa-relax-relax. Kaya ganun na son si Manay, ha? Oo. Bubuan mo kikuya ganun balita. Oo, Ano kayo kaya parang birada ko sa para may balita ka sir, Oo, mo gani man ang balita kung kisa magbirada, salaga birada man kasi Gani. nampaw man balita mo. Ang bako kasi nampaw nga daan ko kamo nga daan magbalita nga Oo, daan. okay, dululungan nga daan. Gani, tiyambali ha. Tiki, imo daan subong bulan. Sana all. Mayara man adlaw nga abo ari mo pangitawon na imo balita. Yawan kaya. Ayawan ka pangita, yawan panighop. Yawa ka git pangita daw. Pero sige lang ha, mo gina importante ga perform ang aton nga kapulisan, no? Oo. Kag hindi kagak so. Basib lang mga balato sa listener nga kung magbirada mo lang pagiyo na blaw. Hindi hindi. Oo. Te, Ate. kita ito sa Martes ha. Dapat sa Martes, preparahan mo ginang regalo mo sa ako na. Martes. Oo, ginapaanan to na kang daan. Di ka pasugot ko programa ko. Di ka gula kaya tag sa ko regalo sa Sige. Martes ya. In charge to kay Kay? kay Kuya Eric. Sana all. Orderan to sa Ginger. Markahan mo na ang Martes. Kay so Oo. kung ka sa Martes ka daan. Hindi mo na Ay. pwede limta ng Martes. Ay, i-charge to sa iya. Oy, mahirap lang ang number. Duwabla ka na number 1 na 11. Okay? Dapat oo, no? dapat ginanan mo gid ko. Glasahan mo gid ko sa Martes. Ano na ganing 11 man? Martes gani. Martes. Sana all. Sige, ang isa na balita. Ate, sige. So, aton dyan naman yung pila kayo informasyon madulo naton gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo, Nelson, pati nyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Aksyon Nelson Pateño, Aksyon Radio Philippine Standard Time, das 10:37 na. Ay, diri kita anay sa resulta sa ato naman nga loto. Basi ka mo na masunod nga milyonaryo. Super Loto kita mga ka-aksyon 649 may jackpot price nga 123.2 million pesos. Ang winning combination 11, 7, 36, 34,
41-32. Suliton ko Super Lotto 649, winning combination 11, 7, 36, 34, 41, kag 32. Ultra Lotto naman kita 658 na may jackpot prize ng 106.6 million pesos. Ang winning combination sa 658, 30, 56, 50, 6, 58, kag 25. Suliton ko Ultra Lotto 658 winning combination 30, 56, 50, 6, 58, kag 25. 642 naman mga kaaksyon may jackpot prize ka 28.6 million pesos. Ang mga winning combination 40, 38, 35, 32, 29, kag 6. 642 suliton ko winning combination 40, 38, 35, 32, 29, kag 6. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Hoy, may gabi ng kay Sir Mario Olvido Alquisa, naga-monitor lang sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring. Sammy Roger Awing, Sir, may gabi dira sa may Hermelinda Homes, naga-monitor man si Kapitan Ricky Mijares. Ang litson ko, may gapon ba? Sige lang, Kap, may gabi dira, kumusta ka ba daw si mga misis, may gabi dira, no? Sa mga taga-Barangay Banago, may gabi ba? Ang bali Ma'am Cecil Bikbik may gabi lang da kay Sandra Bermilio Nalin Festizan Emilio kay Morena Toquillo. Sir Melilio Oligo may gabi kuno dra kay Ma'am Van, kay Doc Matt, kay Ma'am Jinky. Marilio Travilla Catinoy may gabi man. Ang bali Lian may gabi dra kuno kay Ma'am Susan ha. May gabi dra. Hema Gamantok, good evening. Ma'am Inday Blasa may gabi. Si Nailid Claridad. Good evening, Action John. Please tamyaw yun ako ng Papayas Edmundo Claridad. Isang barangay Tabunan, Gaporok-Urok, Gid. Mamati, mga gabi, ho. May gabi dala sa inyo, ha? Joy Ignacio. O, gani, mama, ito nakantuan, mama. Sa ngamon nga pa to. Thank you, gid sa mga info, no? Ma'am Vanessa Mayo. Good evening, Action John. Mag-greet na ko no. Happy birthday, gali. Sa utod ni Ma'am Van, nga si Mrs. Alvarez. Sa may barangay Tangubning. More life, good health, more blessings to come. Greetings sa Lindra kay Doc Matt Mayo kag kay Ma'am Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. God bless you and keep safe, no? Si Gerans Varela nag-monitor man sa may Villa Angela. Mapod ko na yung asawa ho kasi Jessica Varela kag Tatay Jessie. Ma'am Jenny Sulgon, mayong gabi. Joy Ignacio, mayong gabi dira si Muliwat. Araman si Aimee Di Benegracia, naga-monitor live. Pinagi sa ito nga Facebook Live. Sige. Ang ibang dugay-dugay naman ha. Diri kita na mga kaaksuno sa balita man aksyon Roger Gutib, gikan sa Cadiz, Escalante area. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action Roger, sa report list kami. Aksyon dyan, may gabi sa aton mga kaksyon, sa mga balita aksyon dyan, gikan diri sa may Norte Gabansa Probinsya sa Negros Occidental. Ang pila ka mga accomplishment o kon patigayon nga operation sa kapulisan sa Siyudad Sansagay sa pagpadakop sa mga wanted person, may nakapending warrant of arrest. Ang mga ginpang aresto, una diri isa ka persona nga may kaso, ini daw 3 counts ang sexual assault o kon paghimulos o kon 2 counts gali nga pagpanghimulos kay may angot sa Republic Act 1716 o kon child abuse tungod kay minor de edad paginda. Ang iya sininga na biktima. Gin patigayon ini mga last 10 pasado takna sa gabi. Sang nagligad gid lamang nga gabi aksyon dyan sa may sitio Bangkiling sa barangay Palasyawan sa Barutak Nuevo, probinsya sa Iloilo. Actually, ang kaso dirigid sa Siyudad sa galing kay dito na nagpanago ang ining suspitsado, ang akusado nga kilala kay Arnel Talha Estelioro alias Bongbong, 40 anyos ng edad, kagini residente sang sitio Balagon
sa Sitio Balangol, Bunsod, sa Barangay Badyang, Anilaw, sa probinsya sa Iloilo, ang nag-implement sining Manang Charlie Operation ang Sagay City PNP sa pamuno sang police assigned sa warrant sa Buena Section maning warrant PNCO nga si Police Staff Sergeant Jess Hernando sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Roberto Ijape. Serve ang warrant of arrest nga gin-issue sa RTC Branch 73 sang siyudad sa Sagay kag pirmado ni Honorable Judge Reginald Mercurio Puntevilla, ang presiding judge sang sining korte sa RTC Branch 73 Siyudad San Sagay. Dara siling na sexual abuse ang kaso kag 2 counts nga kaso ini sa sexual abuse under sa Article 266A paragraph 2 sa Revised Penal Code as amended sa Republic Act 353 in relation sa Section 5B sa Republic Act 7610 ukon ng child abuse. Sa isa ka kaso, 180,000 ka pesos sa iya sining nga piyansa. So, times 2 counts man, times 2, 360,000 para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Padayon siya karon nga detinado sa bansang Sagay City PNP Custodial Facility. Matapos kagay pailaman sa iya sining nga constitutional rights. Kagay paidaloman sa examen iya sining nga lawas kag naibaluan nga physically fit siya gani nga pawayway suwong sa may custodial facility sang Sagay PNP. Isa pa gid ka kaso ini may counteran man sa paglapas sang Republic Act 9262 kun ini ang violation against women and children sa din last yes tak na sang aga kahapon nga adlaw gindakop man din sa may sitio Cisco Barangay Rafaela Barrera sa siyudad sang Sagay. Ang gidakop gikilala kay Dominador Rosa Tasi Barrientos alias Toto, 44 anyos edad, nga residente man sa Purok Santandos, Barangay Old Poblacion sa siyudad sang Sagay. Ang Manang Charlie Operation nga gipatigayon sa gihapon si idalam sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Roberto Ijape kag gin-serve ang warrant of arrest sang warrant section sa Sagay City PNP nga gin-issue sa RTC Branch 73 sa gihapon, permado ni Honorable Judge Reginald M. Puentevilla. Ining violation in Section 5 sang Republic Act 9262 of the Revised Penal Code, Criminal Case Number 22-7982-S na nakapit sa September 27, 2022. Bago pa, kag 72,000 naman ang kinanglanon nga persa para sa temporaryo nga kailwayan sa sining suspect durante ginagapadayon ang kaso. Tapos nagipay-balo man siya constitutional rights sa pag-aresto sila sa iya. Inikaroon ang detinado sa yapon sa bansang Sagay City PNP. So for action dyan, wali madulong naton nga report, balita informasyon, gikan diri sa norte nga bansang probinsya, matawhay man kapadayon ng Police Visibility Patrol. Sa mga katapos ang kapulisan diri sa aton nga EOR sa siyudad sang Escalante, Sagay, kag siyudad sa Cadiz action dyan. Maayo man ang panahon naton sa sining nga mga tinion. Para sa Action at Patrol, ini si Aksyon, Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Aksyon Roger Gutib gikan naman sa Norte Negros. Aksyon Radio Philippine Standard Time das 10:46. Mayang gabi dira kay Naisel, mayang gabi dira sa inyo may nga pagpurukuro, Ma'am Evelyn Sinaon, kay Ma'am Bebeng Artus, greet lang ko no si Nanay Evangeline. Oy, happy 89th birthday ha, sa may purok kay Sano na sa mong Barangay Alihis, kay Nanay Evangeline Sinaon. Mayang gabi. Sir Alex Montesa, mayang gabi ma'am. Thank you gid sa pag-monitor sa itong nga pagpangalagad. Sa Luste Bunda, may gabi alin sa Alicante sa may banwasang Ibi Magalona. Si Sir Luvic de la Luna ay may nagapaulihi. Naga-monitor man halin kay Patok kay Ruby de la Luna sa Barangay 30. Madamo gid nga salamat, no? Sir Manjo Arnejo, may gabi Action John. Naga-monitor lang kami from Isusa Heights, Isefania. Liyog tamyaw ko no si Diana Villanueva. Halin na kay Sir Manjo Arnejo nga nagapauurok kid sa pagpamati. Ang aga ko naman dyan, ang bali Ma'am Jinky ba si aga to na sa ila, no?
kay Sir Arthur Jeffrey Dasorman, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Mama Ulolit Dialagdon, kay Papa John Noel Niadra, no? Sir Noel Amar, Alma Oligon, sa barangay pamilya ni Ma'am Jinky, sa may barangay Pandanon DSB, damo ganyan salamat. Halondra, ma'am, sa Arizona, USA, Ma'am Marilu Varon, sa may Binalbagan, Mayangab Iman, Manuel Moratilia. Good evening, watching nandra sa may Dinhi sa Toledo. Sige, this time, ang balos naman ng report ni Aksyon VJ Apasible, gikan sa 5th District. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Filled with Aksyon VJ, sa report, please come in. Mayong gabi aksyon dyan, kag sa aton sila nga maka-aksyon, yung nagapamati ino sa aton sila nga pagpangalagad sa aton sila nga palatuntunan. So far, manami man ang aton sila nga tiyempo, no, way man nagtupa ang ulan, no, way man naggalom kagaina, unlike kahapon, nga nagbugbugid yan, no, ang ulan, no, diri sa may ikalima nga distrito sa aton sila nga probinsya. Aksyon dyan, ginkilala bilang top 1 municipal police station sa 19 tanan ka mga municipal police stations sa probinsya sang Negros Occidental ang Isabela PNP sa Unit Performance Evaluation Rating nga ginpatigayon sang Negros Occidental Police Provincial Office o KONOCPO para sa bulan sang Setyembre. Sining adlaw, Oktubre 4, 2022, nagwa ang resulta sa nasambit nga evaluation nga ginpatigayon sang NOCPO. Gin-interview naton aksyon dyan si Police Captain Joseph Partedas, ang hepe sang Isabela PNP, angot sa sining award nga ilang nakuha gikan sa NOCPO. Suno sa kay Police Captain Partedas, amunay ang pinagkauna nga kaygayonan nga nagkuha sa ilang sining estasyon ang ikauna nga pwesto para sa sining evaluation sang NOCPO kay suno sa hepe. Sadtong tinirigdan nga mga evaluations, iyara lang sa top 10 ang Isabela PNP. Ginpamangkot naton si Police Captain Partedas kung bala ano ang mga component or mga requirements ang sining award. So suno sa hepe action dyan, pinagi-ini sa mga consolidated reports, no, sang pinaiyak ka mga section sang police station kaangay sang operations, investigation, intelligence, finance kag iban pa. Pinagi sini gina-examine or diri ginatakos sang NOCPO kung bala di na nga level ang aton sila nga mga police stations when it comes sa implementation sang mga ordinansa, polisiya, kag mandato sang PNP. Dugang pa ni Police Captain Partedas, ginakalipay niya gid, no, ang ining nabato nila nga award, and of course ginapasalamatan niya gid ang NOCPO, no, sa sining pagkilala nga ilang nga nabaton para sa ila sa niya nga estasyon. Gin-mention naman sang hepe action dyan nga sa bulig man inisang tanan nga mga personnel sang istasyon nakip na sa kay Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police sang istasyon. Ginpalihag man sang hepe nga apisar ginagkabig bilang isa ka hotspot area ang Banwa sang Isabela sa gihapon na tigayon nila nga maimplementar ang mga ordinansa sa nasambit nga Banwa. Ginapasalamatan man sang hepe ang bulig isang local government unit, ang mga barangay officials, and of course so ang mga pumuluyo sang Isabela. Gin-checker taman action dyan ang status sang crime rate sang Isabela para sa third quarter sining nga tuig naglalakipan ina sang bulan sang Hulyo, Agosto kag Setyembre. So suno sa kay Police Captain Partedas, manageable kag nagnubo ang mga nabalhag nga mga insidente sa palibot sang Banwa sang Isabela. Yari si Police Captain Joseph Partedas sa aton sini nga interview. Personal sa Isabela, IPS, no? Nabinigya kami ng mga opisyal, no? Ako dito, kalaban ng Balinario. Palit-palit ako nakapasalamat sa resulta sa pinatag sa NOCPO. Kaya ko sa tingin na makita man natin na pagpakabuslay sa atin ng mga personal gani. Lalo nang yun yan ang sa mga nakonsider na ISO o kung may hotspot area. So, pero napatagayag niya po naman ang pagka-implementar sa lagi o linansa. Ang iban pa ang mandato, no? Paano sa pag-atuloy sa ating provincial office. So, ini, no? Kasupong man sa pag-operar sa pumuluyot sa community sa nila, sa nakabarangay, sa mga barangay officials sa amon na pinilangga ang aming suportahan natin niya para mapagdayot namon ang pangalawa daw ang trabaho
Nabatian aksyon dyan ang pahayag sang hepe sang Isabela PNP. So far, amo ni ang madulong nga balita para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol nagikan diri sa ikalimang distrito sa probinsya. Ini si Aksyon VJ Epasible. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, nas 10:53 na. Ngayong gabi dira kay Ma'am Homal Lumina kay Bongo Gati Sanoy sa La Carlota City. Sa idol ko nga si Kit Martin de Paula nga buwas ma-oration sa kuno. Kabalogid ko nga preparado na sa Ayo di purma. kita ay na kami super idol gid. Ay sana all. Pablito Benedicto, good evening. Sir Jerome Quinto, good evening. Action John Monitor lang. Sige, ang ibang pagiging maminsay sa itong nga pagbalik maka-aksyon diri sa gihapon sa Aksyon Night Patrol. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri ang hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man ang damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa teams ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, hindi pasalamat natin sa PM na ginatag sa aming
naghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Aksyon Radio Philippines Standard Time, das 11 na. Kuha nato na yung flash report gikan sa patrol. May isa ka lalaking hamyangon sa kilid sandalan. Dari sa surad sa Bacolod, makasurupod nato sa patrol si Action Eden Aboso. Action Eden, please come in. Action dyan, ari di subong live ta dire sa may lechonan, di bala? Okay. Isa ka aksidenteng nagluntad dire. Initially na bungguan isa sa pasahero nga salakyan. Base sa mga residente dire taga dire lang man siya ka nagatabok siya sang hinalik na lang na bungguan sang sang pasahero nga salakyan nga may biyahe punta Taytay pero mamangkot di wala action diyan kadali lang. Sir may kat sa Action Radio. Sir taga dire ni sa biktima. Oh ma'am. Sino ning ngalan niya sir? Ya boy. Oh, kagina sir naari ka mo di sa natabo siya. Sila yung tala ko din lang. Oh. Dahil sa Sir, ano lang sir, nang kuan lang nang tingog lang. Baligano kagina wala lang ni dugay natabo sir no? Oo. Ano na tabo sir? Nagtabok mo lang sa amo, no? Tapos nagbalik mo lang sa? Di sa halin, balik dire sa dito sa amo, no? Tapos nagbalik man lang sa? Balik di sa Palitsunan. Palitsunan. Tapos ang jeep gagunos, nadala sa na sa kibot mo lang kami gani. Oo, ang jeep sir, may pasero pa. Oo, damo. Damo, pasero. Tapos natibot lang mo na hunig kita. Oo, naglagapok mo lang ang motor yung blagan namin din. Oo, tapos amo na pasubong ang sitwasyon sa hindi pula na nakalin. Oo, way na nakalin. Amo na way din palin. Okay. Sige. Salamat, sir. Diya mo to alias Buboy. Boy, alias Boy. Ang pangalan niya, Action Jan. Kinagagaw na sang DRNO. Kaya actually, ang iya nga pilas, ari sa ulo, unresponsive, pero nagaginhawa man Action Jan. Kag ang jeep, ang lawas niya, bali ari sa lane going south. Dirigid sa lapit sa Milichonan. Kumaga outer lane. Yes, outer lane. Tapos ang jeep, from the body, do mga 5 ka dupa Action Jan. Okay. Medyo
nag-swerve na patunga from outer lane. Ang iya nga buli, outer lane, ang iya sini nga ulo, inner lane, same yapon nga direction going south action dyan. Okay. Tiyan mo yung mga inoras, wala naman, sirado na din litsunan, wala naman mayo, so may nag-standby. Pero nakibot lang sila nga may linagapok. Actually, naka-feeling ko nakalabay lang yung police station 7, di nga salakyan. Yung gaya dyan, si Sir Hiver, na sila ang basi si Sir Hevero subong ang ground commander dara sa plaza. Oo, nakalabay di sila action dyan, kagang backup nila nga patrol nga dala, amo ning iya ka station 7. Pero subong aring victim, gindala na pa DRRF, gindala na sa DRMO action dyan. Kag tiari man ding iya sini nga pamilya nga unfortunately syempre we understand hindi ta man na istorya pa kay nagarapol pa sila kag ginauna man ang sitwasyon sang ila sini nga himata. Kompleto na rin sundyan na pubasan tani kay for sure follow up pa man sa aton sini nga kapulisan. Live diri gyapon para naman sa aksidente action ni Daraboso una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radyo. Salamat gid sa report ni Action Edie Naboso. Flash report gika naman sa patrol isa ka vehicular accident nga nagluntad sa nigid lamang nga gabi. Good night, ka. Action Radio Philippine Standard Time nas 11:04 na. Lapo na kita sa panahon mga ka-aksyon. Ang detalye ng aksidente, buwas mabatian diri sa Action Radio Bacolod. Sige, salamat gid sa atong patulwan. Brabado pa to, Action Edie Naboso. Back to back dira kay Action Papang Nixon Taho. Aton yung News Center Action and Defensor Lisay. Dili naman sa Studio A Master Control sa atong technical side. O ba natin si Action Nelmar Madera and Action CJ Binares. Salamat man sa atong yung Action Correspondent, Action Nelson, Action Roger, kag Action VJ Apasible. Madamo gid nga salamat mga ka-aksyon sa inyong pagpakigupod sa isa ka adlaw nga pagpangalagad sa atong palatuntunan na Action Night Patrol Program. Sa ngalan sa inyong regular nga anchorman sa sining nga palatuntunan na Action Eric Magbanwa, ako naman ang inyong alagad sa kahanginan na Action John Diaz. Nagapasalamat gid sa inyong nga tanan. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio.